Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo nga pang good vibes sa nga weekend. Makapita, manginaon, mag-relax sa isa ka tago nga kapihan, pero may matahom nga view. Sa sinigang kapihan, napalibutan sa kabukiran. Pwede magkapi-kapi, pwede magkaon, pwede madalaan sa bisita, kag may matahom nga view sa kabukiran sa palibot. Ini katuan tabwas sa tripping ni Ruming. Kag sa Sunday naman sa RU Agri-able, nakibalo ka mo bala nga ang cheese nga ginahimo sa sining Australian couple nga gikan sa gatas sang baka halin sa Canlaon City sa Negros Oriental ang natalana nga pagadalon sa Manila kag ipatilaw sa mga chef didto pati na sa mga content creators ini para mapabugal ang produkto sang mga Negrense. Ina naman ang aton nga hibalon nga istorya sa Sunday sa RU Agri-able.